nakapapreskon sila and syempre nagdepensa sila nga ti wala yasang hold up me nga nagluntad why kundi hold up gid although nga wala man niya naghambal ang pulis nga may hold up me o galing di mo na pungga ng huna-huna sang publiko the way they kwan maghatag sang ila sini nga mga statement dira sa inyo. Pero ang panibag-o sir subong anong panibag-o nga update sining nasabit nga case sir? Bali may ara naman kami lead kung sino ang posible na may may connection sang nagluntad nga hold up. Okay. Then na istorya naman ang tanan nga empleyado sa NOTF. Aha. Kag may mga impormasyon naman kaming nabaton halin sa ila nga makabulig sa amon investigasyon. Okay. So dito sir sa pag-investigate nyo or pulo pamangkot sa mga empleyado sang NOTF anong inyo sir nakitaan dito aside sa mga information hatag nila sa ila sinibing pagpalayag may pagduda kita bala dito sir? Bali base kita sa mga pagpamangkot sa ila kag ila sabat kag mga CCTV sa ila establishment before kag after sa incident. Okay. Nahibalaan nga Montero ang salakyan sang mga biktima kag ang mga suspect na kamotorsiklo. Sir, na-explicar nila sir sa inyo kung nga ang paghalin sa motorsiklo nagsunod man nang sila nga daw wala lang sa may natabo ina based sa CCTV nga aton sini nakit-an sir ha? Oo, sir. Yes, no. Na istorya ni sa ang tatlo. Na istorya ni sa investigador ko kag ako mismo. Aha. Kag base sa ila panisayon nga sang nahitabo ang hold up, ginervyo sila nahadlukan sila nga base sila sakiton or makuha pa ang kwarta nga dala sa duha. Kay ang kwarta galito gin-divide nilang tatlo. Gin-divide nila ho. Mayo man gani no. At least isa lang nakuha hindi tanan no. Yes, Action Brian. Aha. Sige. So as of the karon sir, atong mga ang motorsiklo to na hagip sir bisan color yan na lang or wala groto plate number sir no? Oo. Wala plate number pero ang color, model kag anduha kag sakay may kopya kami sa mga CCTV. Aha. Galing naka-ano sila no, naka-helmet no, daw may kabudlayan sir no. Yes, Action Brian may kabudlayan kay may helmet. Pero may ara na kami may natalupangdan sa ila nga maski naka-helmet sila, makilalaan namon sila. Bauti mayo gid kabay pa no. So ini sila nga ining duha ni sir sa inyo subong nga paglantaw ini sila mga hold upper gid nga ano inang batwag naton daw mga legit gid nga hold upper o kon hold up lang anong sistema sir man? Bisa ano namon Action Brian no sa investigation naman sa mga CCTV footages. Pag-ulang gini sila kay makit-an man gani nga daw ginervyos pa ni sila. Then amon ginsundan nga motibo subong nga may contact gid sila halin sa sulod. Kay balo sila kung anong oras diin nakapark kag sino ila palapitan nga mga tao. Okay, so subong tinagwa gid from you sir nga posible may possible lang ha nga may contact siya inside the NOTF that subong amo pa nang ginhibalo nyo kung sino ini do amo na sir. Yes, Action Brian. Obaw ka budlay no. Sir, ang ining motorsiklo ay halin nga nagwa si Montero halin to sa NOTF office mismo going to Land Bank and pagbalik na naman or sa didto pa lang guro ato na to sila nakaplastar sir? Bali na-check na mo Action Brian ang dashcam sa Montero. Hindi makit-an to nga gasunod sila sang pakadto sila sa cyber center. Ang nakit-an lang ang pagpalapit na pagsakay na sang suspetsado sa ilang motor na nakuha na ang bag. Okay. Do ang arma sila sir daw naman no 45 ato? Daw hindi pa gid kami ka sigurado Action Brian no kung ano to kalibre nga armas ang ila gingamit. Okay. Sir, may video kami di ba sir nga gin provide man halin sa ila. I don't know kung paano kasi mag-entertain sini. Kaya gin check namon ang date bala sir how sang ang date 2021
sa video? Na-check nyo, sir? Bali ba si isang sa pag ano na program na siguro sa video sa ang sala siguro ang year. Oh, okay. Amo na Amo gani sir. amo tong video nga daw ga naka-post sa ano sa isa ka radio station sa Action Bayan. Bali ang video nga ini sir inang naglabay lang ang motor tapos may ang nag-angkas nagsakay man dali kang nagpadalagan, ka nagpalagyo. Oo. Yes, Action Bayan. Ga pamangkot man lang kami kay ti siling ko dulain niya to ng video nakit-an di sa amon nga mga IT experts sa lain ng lain ng kwan sir ho, lain ng date iya ho. Do ini Ro 2 2021 last year. I-check ko na Action Brian kung para ma-confirm ko kung amo bagi ng video nga nakit-an man namon. Okay, ti inang ang amon lang naman diri inang i-confirm ta lang kung saan oni nga video bag-o gini bala anong sistema para sa accuracy man sa investigation sa PNP kag diri man sa amon sa Action Radio. Yes, Action Brian. Balik kung ano lantawon ko man ang video. Kay hindi man takatag conclusion nga ini may mga pagbaylo-baylo da sa dashcam sa salakyan kay may ara man natin din same nga base nag-change lang bala ang date kag oras. Like for example, abi i-off mong salakyan kag kakason mo gid yung connection mo sa battery. Kung isa matalupangdan mo sir, ang salakyan mo gakambyo ginang mga oras da sa digital nga mga salakyan sir mo na. Yes, Action Brian. Sige. Ginahuna-huna man na namon gani. So karon sir, sa investigation mo mga anong chance gid no nga maatagan sang kasulbaran ining pag-hold up nga ini kay mga negosyante karon diri sa Bacolod man ang iban medyo gakahangawa na sa sitwasyon. Bali sa Chansa Action Brian no, nasa 80% kami. Kay may mga lead na kami, may mga tao na kami ginsundan. Pero ginhulat lang ginamon nga makakuha kami additional CCTV footages kag additional witnesses na makabulig sa among investigasyon. Bao 80% bao kadako-dako na nakatama sir nga porsyento ano. Paghambal mo kay na sir nga medyo do bag-uhan nga mga hold upper, it seems nga daw hindi gid hold upper. Yes, Action Brian. Hindi ka kadlaw lang ko kay katanda si mo sir maghambal sir mo. It seems nga daw hindi lang hold upper ang mga nag-hold up. Sige sir, ano? Ulat-ulat na mo ni sir. Kung ano gid man nga development and congratulations sa police station number 1 and we hope nga magwa gid ang kamatuoran sini. Salamat yes, sa mga Brian. salamat sa mga serbisyo sir. May gabi kag mabuhay ka sir. Gabi. Tapos na siya. Sige.